Pero sa parts ng city, sa Chairman Committee on Transportation, maki-update ko, nano, sugilanon na ginman sila ni OIC Head Patrick Lacson. Joining us over the phone is Councilor Alvic Torres Pino. Sir, may aga. May aga Action Art, and of course, sa tanang mga suki sa imong programa hotline, labi na sa mga taga-Bacolod, may aga sa aton. May aga, gid. Siling ko lapit na ni sa ako ng opisina sa Bitaw, sir, oh? Oh, isa pa na. No walking distance, pwede lang ko ka pro-exercise pa kanto. Pero nakasa-istoryanay ka mo lately ni board member o former board member and now OIC head sa Bitaw, Patrick Lacson? Action Art, actually, wala lang gidugay, no? Wala pa katawag ang imong nga operator, nagtawag sa akon. Nag-text na kami ni former board member Patrick Lacson and now OIC head. No? And let me put it on record sa imong programa, exclusive Action Art. Yes, sir. Kasi board member Patrick Lacson ang nag-text sa akon. No? Kag naghambal man ko siya, yes, I will make myself available to him today. Okay. Nag-istoryahan na kaming mga kami, no? Kung ano mga plano niya sa Bitaw. Wow! Tinami, naguro kung maka-interact na karoon tapos ang inyong istorya, makapangapi makita. Isa pa na, pwede gid. Sa kapi na lang kuya, pero initially sir, ini mga plano balati, although ara man sa iyaging tugyan sumong ni Mayor nga ining desisyon nga pagsaylo dira sang opisina sa Dalan Lacson, anong personal view mo da, Councilor? Well, ang ako niya nga sang alin sang una gusto ko maginan actually at the onset sang sining administration ni Mayor Albi, I suggested initially nga saylohon ko pagwaon ang Bitaw, no. But then again ako nang niya suggestion, no. Ang ako niya ginapananaw ato sadto Action Art was saylohon dito bala sa may senior citizens kag SK building dito lapit sa may SM sa likod sa barangay 16 malapit kini sa Department of Agrarian Reform ng opisina sa DAR. I think that's barangay 16. Nanungod kay ang Bitaw is not part of the Philippine National Police, no? Amo nang ginatindugan talin sa una. Ang Bitaw or Bacolod Traffic Authority isa ini kabunga sang isa ka ordinansa sang Sanggunian Panglungsod, no? This is a creation of the Sanggunian Panglungsod. So ang iyang nature siniya is iyaginiya sang syudad sang Bacolod. This is separate and distinct from the functions of the Philippine National Police nga kung sa diin ang ila obligasyon among mag-imbestigar sa mga aksidente. Amo na nga may ara kita ginatawag nga Traffic Enforcement Unit kag Traffic Management Unit which is under the Philippine National Police, no? Yes, so sir. ako na ginalantaw at that time nga saylohon dito. But lantaw tani amo pa nang ako ni istorya tanan kay Bitaw Head former board member Patrick Lacson. Actually wala pa ko kabalo kung diin sila nagsaylo, but matawgan ko siya after this interview kung mangkuton ko siya kung din sa kay kadtuon ko siya. Ako yung makadto sa iya. This is a good thing. At least mangin healthy ang discussion ninyo and may ara na isang mga collaboration kunano dira mga plano in order nga mangin mayo ang serbisyo sa Bitaw sa uli diri sa Bacolod, sir. Yes, Action Art. Because at the end of the day, ang function sang Bacolod Traffic Authority wala sa payan isa ini sa creation sang Sanggunian Panglungsod paagi sa isa ka ordinansa. Okay. Ang ubra sang Bacolod City Sanggunian Panglungsod Committee on Traffic and Transportation lain man ni ang iyang obligasyon, no, para maintindihan sang imong suki sa hotline Action Art. Ang ubray sa Sanggunian Panglungsod amo ni mag-legislate or magdihon sang mga layi na kung sa diin amo ning basihan sang enforcement sang Bacolod Traffic Authority Office. Yes. But ginaklaro ko Action Art ang Sanggunian Panglungsod will base on the technical know-how, no? Sang aton Bacolod Traffic Authority Office ang proseso gid sini ipasaka ini sa Bacolod Traffic Authority Council, diskusyonan nila. As a matter of fact, nagapungko man ko sa Bacolod Traffic Authority Council. And after that, ang mga pulisiya, ang mga nga gina-istoryahan, kag ginapungkuan, kag ginadiskusyonan sa BITAC, amo ning ginapasulod sa Sanggunian Panglungsod. And once adopted, no, by the Sanggunian Panglungsod, this now becomes the property of the city of Bacolod. Hindi na ni BITAW, hindi na ni BITAC, hindi na ni Sanggunian Panglungsod.
it becomes policy of the city of Bacolod. So Yes, ako na sir. siya dapat ang proseso. Wala sang konflikto na di dapat aksyonar. It should come from there, no? Aha. Yes, sir. And by the way, the mayor was able to attend sa press con last I don't know kung ano to sa adlaw. Last week ba mo, pero namuno niya parte bala sa investigation, parte sa issue no sang corruption dira sa may bitaw. Siling niya mapadala sa kuno communication sa sanggunian nga ipahold na nga na and then ang CLO will conduct and in 10 days nga timetable dala makapagwa ang CLO sa result sang ila sini nga investigation. That is correct. Kung madumduman yung Action Arts ang nagligad ng mga sinimana, nagpasar ang Committee on Laws ang isa ka resolution nga kung sa diin it was passed unanimously by the Sanggunian Panglungsod, nga kung sa diin we organized ourselves as a committee of the whole to investigate no sang mga alleged nga mga corruption nga nakatabo sa bitaw. Okay. Nalungod ini because I personally experienced it, no, but wala sa payan ara na siya sa mandate sang 7160 or the Republic Act 7160 or Local Government Code. Okay. That the Sanggunian Panglungsod can organize itself in aid no of legislation to conduct hearings, to conduct investigations sa aton nga mga departamento sa idalom sang poder sang local government unit. In this case, the local government unit of Bacolod. No, but if the mayor, no, as a matter of fact, istorya na kami ni mayor over the weekend, but I am just awaiting sang official nga sulat. Once I receive the official letter of the mayor, that committee will hold in abeyance and give way to the investigation of the executive under the city legal office. But Action Art may ara naman kita ya, sini actually wala na gani kita nagpangabudlay because kadamo na gid sang may nag-submit sa akon, but all of these evidences, all of these allegations, mga sulat, mga trip tickets, mga citation tickets na gina-forward sa akon opisina, Okay. nga officially na submit na naton, I will hold this in abeyance. Kag kung i-request sang City Legal Office, I will make these evidences available sa ining investigation sang sang executive sang aton syudad. Yes. It doesn't follow that may changes sa bitaw. Hindi mabalaan kung ano gig ang kamaturan sa likod sa mga allegation. Hindi ba, Councilor? Yes, because Action Art para lang sa ibalo sang imo nga programa, no. Ang natabo sa Action Art nagkadto ko to dito sa bitaw at the time, no. Tong inaalegar nilang atong insidente nga natabo. Okay. Was because of a phone call from a long-time friend ko, no. Ang iyang asawa, ang inablo sang iya asawa, gindakop, no. Nagkadto ko actually sa bitaw pasado alas 5 na sang hapon. Okay. Pag-abot ko dito sa bitaw, hindi magduart, and Major Libang will attest through his interviews na naghambal siya nga nagbalik siya sa opisina niya kaya hindi magnubo 40 pa ang ginpagwa ya nga mga dakop or gin-apprehend, no, nga mga atuto sa atubangan sa opisina niya. But isa dito ang hinablo sang kababata ko, no, nga gindakop kaya ang iya motor. Kag ginaklaro ko Action Art, wala kuya may ginayo nga pagbaon ang akon to. Ang akon din kadto kay alas 5:30 na ang bata wala pa ginpagwa. Okay. No? So dito manifest, no, whether matuod man na o hindi, na nagapagwa kapag sang ginpangdakop pasado alas 5 na sang hapon. Para sa ako, Yes, that is already highly irregular. Hindi ko na babaton nga alas 5 na sang hapon kasi hindi pa kamuyag pagwa sang mga gindakop, no. So that is already something nga hambak ko, that's why there is an allegation of corruption. Because tapos na ang office hours, sige papagwa ya sang or liga transaction pa sila tuya sa bitaw. Yes, sir. Sa din kakabati nga government office nga 5:30 nagasige ka papagwa ya sang mga dinakpan mo, di ba? That's one thing, no. And others, ang isa pagit ang pag-withdraw sang gasolina sa bitaw. No, nga may mga pribado nga mga tao nga gin-withdraw sang gasolina. As a matter of fact, ihotek ko si imo karon kay may mga iban pagituya because I already have a copy of the ledger. I have CCTV footage
sa aton nga gasolina. Mm. And I have the corresponding plate number sa mga nag-withdraw dito. May mga katapo pa gani isang media nga nakitaan ko to, no? Diyos. Nga nag-report sa Bitaw office, no? Aha. These are not allegations anymore because these are validated, no? Mhm. Para makita na pinirmahan sila mo. May plate number sila. Correct. May CCTV pa ko. May ledger pa sila nga reflect ang ila pinirmahan. So, Aha. hindi silang magpa-cute-cute kang magpalimpyo-limpyo. Dahil kilala ko na ni sila. May katapo pa sang pamilya si Major Libang nga nag-aamo pansin eh. Aha. So hindi natani bala magsagay pa ka inanoda. But I will hold in abeyance. Yes, sir. And give way to the executive sa ilang investigasyon. Kaya kung hindi na nila pagpagawan, ako yung mapagawa sila. Okay. So anyway, isundo namon ni and hopefully may mga update man niya sa inyo date karon ni former board member and now OIC head Patrick Lacson, so that mabulig kita ang Action Radio, makabulig kita inform sa publiko regarding sini. By the way, nagligad nakapirma ng si Mayor bala sa isa ka private nga company para sa tuwing ordinance councilor, no? That is correct. As a matter of fact, ang Committee on Laws ang nag-review sang sining Memorandum of Agreement. So actually, ang Committee on Traffic nag-amend man sa mga provisions ng daan nga ordinansa, labi na gid sa rates nga pag-implement sa sining towing ordinance naton. Kaysa dugid ka outdated na sang towing rates, no? Okay. But last week nahatagan na naton sang authority to sign si Mayor, na pirmahan niya na. And I'm expecting by this session day, sa Wednesday, magabalik sa sanggunian panglungsod for it to be ratified. Yes, sir. So once ratified, may ara na kita agreement sa isa ka towing company para nga mapatigayo na gid ang towing ordinance naton sa syudad. Sige. On that note, Councilor, salamat gid sa time kag halong gid permi. Salamat Action Art kag halong man mayong aga sa aton tanan. Aksyon!